Mayad nga adlaw sa aton nga tanan. Yes, transformation DIY naman ni karon. 35 pesos na sa ukay, i-transform ta sa ning crisscross nga ginatawag. Kag sa ning milkmaid top, bala iya. Tapos sukdo naton ang aton nga titi, bust area, ang aton nga waist area, ang aton nga shoulders kag mag-drawing ta kay kinahanglan nga may plano tayo sa kinabuhi kag potlon ta ang connection ta sa mga tawo nga toxic na sa aton. Kag aton naman nga ayuhon ang aton nga kinabuhi, no? Plansyahon ta nga plansyahon hantod sa mahimo ta nga better self. Char. So that is my sizes. Then magsugod na dayon ta sing tahi. Ang pagtahi grabe gid ya kakapoy, kalisod, pero lavan kay worth it na iya sa ulihi. Tiya makauna man ta ka mangga. Pagkatapos so amo na ni, di ba? I told you, kapoy pero worth it. O di ba? Grabe ka taas nga process, just like basta uy, isa na gid mahambal kuya, grabe. What happened? Be? Bakit ang gulo? Oo, grabe ka kapoy, pero muna sa ni, na-imagine ko na, ginbutangan ko na ka-solderas kag ang likod niya, damo sing push pin, kay para safe, and then, shampoo ko gali, Dove, ay kuan gali, katong kunsuka, kaila kabalo ka mo sana shampoo ko, giani man. So, amo din yung isa, na ako makita nyo ko sa personal, buang gid ako ya, amo ko sana kagwapa, ay na filter kag ang mga buo ko do sa itsura ara pa, pero proud ko sana kay amo na siyang gapabuhat sa akong gwapa ko. Basta muna na siya, bye-bye na.